Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang ino sang inuban. Huwag nailain pa. Lami ahoy. Panginoon, sa gitna ng pagkalito at takot na bumabagabag sa amin, balutin ninyo kami ng yakap ng inyong pagmamahal at proteksyon. Palakasin po ninyo ang aming mga katawan. Patuloy na patnubayan ang aming pamilya at mga mahal sa buhay. Tulungan at gabayan po ninyo ang aming mga lider sa kanilang mga desisyon. Pagkalooban ninyo ng lakas ang mga frontliners sa kanilang pagsugpo at pagharap sa karamdamang ito. Aming Ama na pinagmumula ng aming kalakasan, kayo po ang magkaloob ng kagalingan sa lahat ng patuloy na lumalaban sa sakit na ito. Kayo po ang aming sandigan at takbuhan. Sa inyo po ang aming buong pagtitiwala. Dahil alam naming sa gitna ng krisis na ito, hindi ninyo kami pababayaan. Hello, mayong aga abyan. Nagapamati ikaw sining aton nga programa ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagalin pa diri sa Baay City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Epafras Sacar nga sa karon pastor man sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Sa aton mga kabyanan kag suki nga mga manug pamati sining aton nga programa kun ara ka sa Dumaguete City, Domingo sang hapon, alas 5, tubtob alas 7 sa gabi. Amon ikaw ginainbitar, ginaagda sa pagpakigupod sa amon, dira sa Elina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Hapon ang aton service, pagtuon sa pulong sa aton Ginoo kag ang aton pagsimba, tungod kay halin pa man kita diri sa Baay City, 45 kilometers away from Dumaguete City. Karon sa aton nga pagpamalandong sining pulong sang aton Ginoo, aton ginapamalandungan ang amay sa iya relasyon dito sa magulang nga anak nga makita ang istorya dira sa Lucas Kapitulo 15. Kag madamo sang mga kapaltahan nga nakita naton sa sining magulang nga bata nga lalaki. Ang iya nga sala masilin naton spiritual sins. Ang sala sa iya manghod vulgar sins. Makita unudnon nga mga klase sang sala. Ang iya nga sala sang magulang mga sala sa mga reliyoso nga mga tao nga nag-isip sang ila kaugalingon nga mga matarong. Ang sala sining isa ka bata nga manghod, amo ini ang mga makasasala sa mga tao nga wala manggani nagasulod sa simbahan. Mga sala sining mga tao nga masilin naton tuman na gid ka mga makasasala. Either way, ang aton sala makita o kung hindi makita, initanan mga sala sa tubangan sang Dios. Kag ano ang mga kapaltahan kag ang nakulang na miss sining magulang nga bata nga lalaki. Kung aton basahon ang Lucas Kapitulo 15, versikulo 20, tubtob sa 27, nagasiling diri ang balaan nga kasulatan, kag nagtindog siya kag nagkadto sa iyamay, apang sang malayo pa siya nakitaan siya sang iyamay kagin kaluuyan kag nagdalagan ang amay kag ginhakos siya niya kagin halukan.
Kag ang anak nagsiling sa iya, Amay, nakasala ako batok sa langit kag sa imo atubangan. Hindi na ako takos pagtawgon nga anak mo, himuha ako nga subong sang isa sang imo mga mamumugon. Apang ang amay nagsiling sa iya nga mga ulipon, dalha sing madali ang pinakamahal gid nga panapton kag isulob sa iya. Kag mutangi sing singsing ang iya kamot, kag sandalyas ang iya mga tiil. Kag dalha ang pinatambok nga tinday sang baka, kag ihawa ini. Kag magkaon kita kag magkasadya. Kay ining akon anak napatay kag nabuhi liwat. Nadula siya kag nakita, kag nagsugod sila sa pagkasadya. Karon ang iya anak nga magulang yadto sa uma, kag sang nagpauli siya kag naghinampot sa balay, nabatian niya ang lanton kag sinaot. Kag gintawag niya ang isa sa mga sulugoon kag ginpamangkot kung ano ang kahulugan sini. Kag nagsiling siya sa iya, ang imo utod nagabot, kag ginpaihaw sang imo amay ang pinatambok nga tinday, bangod nga nabato niya siya nga maayo. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sining imo balaan nga kasulatan ng imo pulong, kay diri amon makita ang amon man nga kaimtangan sa amon espirituhanon nga pagkabuhi. Kabay nga pinaagi sini amon ma-appreciate ang imo pagkaamay sa amon nga mga kabuhi. Pinaagi sini amon i-acknowledge ang mga kahimuan nimo sa amon nga mga kabuhi. Kaga pinaagi sini amon ma-apply ang mga kamatuoran, mga values, pagtulunan nga kinahanglan amon igakabuhi. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan ang magulang bata nga lalaki sining manggaranon, maluluyon, kag may natagon nga amay, na-miss niya ang madamo nga mga butang. Na-miss niya ang partnership kag ang iya association, ang iya fellowship, sa nagahulat niya nga amay, the watching, waiting Father. Ikadua, na-miss niya ang prosperity, ang abundance, ang fortune, ang wealth sa iya manggaranon nga amay. Iya man na-miss ang pagkamaluluyon, ang pagkamapasinsiyahon, ang pagbaton, kag ang pagpasaylo sining nagahulat niya nga amay. Kagamuy na nga akong dalon sa sining aton minsay karon. Tungod kay ang manghod nga anak nga lalaki naghalin sa ilabalay, ang amay patiently naghulat sa sining manghod sa iya nga pagbalik. Kagamuna nakita naton diri sa bersikulo 20, kag nagtindog siya kag nagkadto sa amay, apang sang malayo pa siya nakit-an siya sang iya amay kag ginkaluuyan, kag nagdalaga ng amay kag ginhakos siya niya kag ginhalukan. Amo ini ang ginhimo sang amay naghulat gid sa iya. Unsa aton pa, ginhulat sang amay nga siya maka-realize sang iya nga sayop kag sang iya nga sala. Ang gugma sining amay para sa iya anak, nagtulod sa iya nga mangin mapasinsyahon kag mapinadayonon sa paghulat sa iya. Amoy ni ang aton amay nga Dios. He is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Ining kaayos ang aton amay, amoy ini ang nagadulong sa aton sa paghinulsol. Amoy na ang ginahambal ni Apostol Pablo diri sa Roma Kapitulo 2, versikulo 4. O kung ginatamay mo bala ang kamanggaran sang iya pagkalulo, kag pagpaumod, kag pagpailog,
Wala ka bala makahibalo nga ang pagkalulo sang Dios, ang kaayo sang Dios, nagatoy-toy sa imo sa paginulsol. Ang aton sala, amo ini ang nagagapo sa aton. Pero kung aton madumduman ang kaayo, ang pagpailob, ang paghulat, ang pagkamaluluyon sang aton amay, amo ini makaparealize sa aton nga tungod sina kita magahinulsol. Ano ang kabangdanan nga ining manghod nga bata nga lalaki nagbuko kag nagtuyo sa pagbalik sa iyamay? Ari diri sa Lucas kapitulo 15. Nagsiling sa bersikulo 17, apang sang nahaulian siya, nagsiling siya pila ka mga mamumugon sang ako namay, nga may tuman nga kalanon, kag nagabugana, apang nagakapatay ako diri sa gutom. Ano ang iya na dumduman na abyan? Nga naka-realize siya nga magbalik sa iya amay? Iya na dumduman ang pagka-maayo sang iyamay. Ang pagka-mahinatagon, pagka-maluluyon sang iyamay. Ang makasasala, sa tapos nga siya makabati sang pagwali sa maayong balita, makita niya ang iyang pagkahigko, pagka-di matarong, pagka-makasasala. Pero sa baylo sina, kung makita niya ang grasya o kunang bugay sang Diyos, kagang kaluoy sang Diyos, ang gugma sang Diyos sa iya kabuhi, amo ini ang magatulod sa iya sa paginulsol, sa pagsalig dira sa Ginoo. Amoy nang kabangdanan nga ang isa ka tawo kinanglan makabati sang pagwali sang putli nga maayong balita, kay ang maayong balita kung iwali ini sa husto nga paagi, magatuga o magaresulta ini sang pagtuo. Ang pagtuo nagabot pinagi sa pagpamati kag sa pagpamati sang pulong ni Kristo. Roma 10:17. Sa nagtuo kamo sa iya, sa nakabati kamo sang pagwali sang kaluwasan, maayong balita sa inyo kaluwasan. Kag sang nagsalig kamo timbrihan, ginsilyuhan, ginpatinan kamo, ngang ginpatin amo ang balaan nga Espiritu. It was the goodness, the generosity, the mercy of the Father that this younger son remembered and that he decided to go back to his father. Amo ini ang ginhimo sang manghod nga anak. Now, ang iya amay sa pihak kabahin, naghulat sa iya nga pagbalik. Ining gugma sang amay, amo ang nagtulod sa iya nga magpailob, kag magpadayon sa paghulat sa iya. Madamo sa mga tao nga aton palayuan, ginsikway, kag madamo sa mga kasimbahanan nga ila ginsikway ang ila mga membro tungod sang ila vulgar nga mga sala. Kaangay sinang pagpahubog, kaangay sinang panapaw o kon adultery, fornication. Kinahanglan magdisiplina man kita sa aton nga simbahan. But rarely, because of temper tantrums. Wala naton ginadisiplina ang aton mga utod sa Ginoo nga may temper tantrums. Dali mangakig, buka sang mga pinggan, baso, mangguba sang balay, mga appliances, naga-display sang malis, kag sang envy, wala naton ginadisiplina. Ano man ang malis? Malis means we are glad when our enemies fail. Damian kita nga masakita ng iban, ma-bankrupt sa ilang negosyo, tungod kay may malis kita. Ang envy, nagakaulugan nga we are sad when they succeed.
subuan kita kung mahimo nga manggaranon ang aton mga kasilingan, ang aton mga utod, bisan pa utod sa Ginoo. Ining elder brother was guilty of both, of malice and envy. Amo nang iya nga sala abya, no? Spiritual, dito sa sulod sa iyang kasing-kasing. Ang sala sang manghod, pambabae, pahubog, kung ano pa nga klase sang kalautan nga makita sa mga katawhan. Ginisip siya nga mahigo. Pero ining magulang, hipos lang, pero ara gali siya kasing-kasing ang kaugot, ang pagka-hindi mapasayloon, ang bitterness, ang hate, covetousness, indifference, unforgiving spirit, and inang pride o kon bugal sa iyang kabuhi. The younger son embarrassed his parents or his father when he was far away. O naghatag sang kahuy-anan ini sa iya nga amay. Ang ginahimo sining manghod nga bata nga lalaki. Pero ang oldest son, embarrassed his parents right at home in front of their friends and neighbors. Amo ini ang natabo. Wala kay balo ang iya amay in that sense, no? O kon ang iya makasilingan nga may kaugot gali siya, may unforgiving spirit siya. Sige siya siguro yuhom kung mag-agi siya sa iya mga kasilingan, padulong sa ilang nga uma. Pero ara gali sa iya sulod ang malice, ang envy, unforgiving spirit, covetousness, pride, indifference. Ara gali sa iya ang covetousness, no? Amo ini ang iya nga sala. Kag sang nag-abot ang iya nga manghod, siling sang balaan kasulatan, wala siya magsulod sa ila balay. Ginpatawag niya ang isa sang ila mga alagad o kon mamumugon kagin pamangkot ano ang kahulugan sini nga may lanton, music, kag mga may sayaw o kun baile dito sa ila nga panimalay. Kag nagsugid ang imo manghod, nagbalik, kag ginbaton siya sang imo amay. Tungod kay hindi siya magsulod, nakita sang mga kabiyanan, mga kasilingan nga siya may kaakig sa iya, manghod kag bisan pa sa iya nga amay. Iya gin-embarrass ang iya nga amay right in front of their friends and neighbors. Oo, atong manghod, iya gin-embarrass ang iya amay sang didto siya sa malayo nga lugar nga wala makilala manggani ang iya amay kag iya nga utod. So amo ini ang na-miss sining magulang. Wala siya nakaangkon sang pagpailob, sang pagka mahinuklogon, mabinatunon, kag mapasayloon nga amay. Nga nagulat sa iya nga manghod. Now, in application diri abyan sa aton nga mga kabuhi, nagakinahanglan kita nga ma-absorb naton ang mga pulong sa aton Ginoo. Nga makita naton ang mga attributes sa aton Ginoo sa aton kabuhi, inang grace, mercy, love, ang holiness, righteousness, ang accommodating attitude sa aton amay, sa aton nga mga makasasala, kinanglan aton man ini igakabuhi sa aton mga kauturan nga nakasala. Aton ini igakabuhi sa mga tao nga nakasayop, na kulang ang ilang nga pagabuhaton nga maayo para sa aton, kag para man sa iban nga mga tao. So what he missed because of his not communing with his father, he missed not only the partnership, association, and fellowship of his father. He missed not only the prosperity, abundance, and fortune of his father.
he also missed the patience, the accommodation, and the forgiveness of the waiting Father. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat. Ikaw maayo nga amay kag manunudlo, agalon sa amon nga mga kabuhi. Kay hindi lamang ikaw nagatudlo sa amon pinaagi sa imo mga pulong. Ikaw nagatudlo sa amon pinaagi sa imo mga ehemplo. Pinaagi sa imo ginhimo, sa imo mga works. Not only you have taught us through your words, but you have taught us, trained us through your works. Works that come from your grace, love, and mercy. Ginoo, kabay pa nga sa sininga adlaw, kami magkabuhi nga kaangay sang pagpangabuhi sa amon Ginoong Hesukristo. Posible, pwede, ini nga matabo sa amon tungod kay nakabaton man kami sang balaan nga espiritu nga may gahom, may kaalam, kag may kabalaka nga magagiya kag maga-empower sa amon sa pagkabuhi nga matarong, butanan, kag Diyos nun sa sininga kalibutan. Amon ini ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Madamo gid nga salamat sa mga nagapamati sa aton nga programa dira sa Bantayan B, Cabancalan City. Nga suno pa mabatian dira sa Lunoy, Baay City. No, grabe ang technology abyan halin diri sa Baay City, ipadala dito sa sa atmosphere tungod sa internet, i-replay dito sa Bantayan B, mabatian sa isa sa mga barangay sang Baay City dira sa Lunoy sa bukid. Mabatian man sa Mabinay, mabatian dito sa Bayawan, ining aton nga programa. Mabatian sa Hinubaan, sa Kaliling Kawayan, dira sa Gilungan Kawayan, sa Daan Banwa, Cabancalan City. Kaupod sining mga pastor, Johnny Dayuno, Stephen Alunsagay, Arnel Medes, and then sa kay Pastor Willie Iscanlar. Halin diri sa Baay City Fellowship Baptist Church, Nairel Mulaven, ako nagatamyaw, madamo gid nga salamat. Karon diri kita sa pag-greet sa atong mga kauturan nga nagatanaw karon diri sa Facebook Live abyan sa Celsa Moralidad Balogo. Okay ka na, day? Ang Diyos magapakamayo sa imo. Elsie Bakang o si Jonisa Roel Bisana dito ni sa Luzon, no? Eller John Mualia dira sa Bacolod City. Sa aton mga abyan dira sa Cabancalan, Rodora Marasigan Galio. Good morning. Sa kay Pastor Jonefer Arnibal dira sa Kamingawan. Good morning man dira sa imo. Aton nga mga kabyanan nga naga-replay sini, ang Dios magapakamayo sa inyong radio station. Sa liwat, ang Dios magasunod, magaupod, kag magauna sa inyo nga mga kalihukan o mga buluhaton sa sining adlaw. Madamo gid nga salamat. No greater love is known, no greater love is give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks.
in the middle of non-stop good stuff.